Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sining sa ginsuguran, sa karon ka sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang mga sala. Luwas na kami sa palayo sa impyerno. Kagdala ang tanan ng mga kalab sa langit. Ilabi na ginyan itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putlo ang kasing-kasing ni Maria. Leso ang mga makasasala. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Kinadumdum naton nga walay sapayan, naging kilala ni Poncio Pilato nga wala sing sala sa Jesus. Mapintas nga ginpangita naton ang kasulhay, kakayawan para sa aton kaugalingon, paagi sa makasasala nga pamaagi. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling isang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi
labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ng amon